Balitang Bayan, Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, Mayor Benitez nakigdialogo sa mga market vendors ng 3 kadalagko nga merkado. 4 ka persona nga napatay sa enkwentro sa Binalbagan, posible ka grupo sa mga armado nga nag-ambot sa kapulisan sa tong Pebrero. Sa balita national, proposal sa DOH nga makonsiderar nga fully vaccinated ang isa ka persona kung may booster dose ginpanagutan ni PBBM. Listahan sa mga beneficiaryos ng 4Ps, tinluan sa DSWD. Maayong aga Bacolod, may aga balugamahin sa Western Visayas. Karon nga law, Webes, Hulyo 7, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Eden, Aboso. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sila. This news Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakambing nga tinagaman amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga plastic para Good morning mga ka-aksyon and good morning Aksyon Eden. Matugnaw nga morning, Action Boy. Dali lang yung kay daw ipataas na nila. Matugnaw kay tungod sa kapaskog ng aircon na yan, Ah, din tungod true. sa panahon. No, although matugnaw ate ka mabulubugnaw morning. gimana. Yes. Kay ulan-ulan, Pagbaha, pagaling adala. ganay may ulan-ulan, may blue brown out. True. Ano tong brown out kapon man kay kon gulto may Na ano guro? ano to man NGCP to eh. Nga problema kapon eh no. So kagabi. But anyway, daw na-restore naman ang power no sa bilog nga probinsya. Okay, so sa aton dira nga mga ka-aksyon, good morning sa inyo. Sa mga nagapangapedra aga pa, maayong aga sa inyo. Good morning. Sa mga tricycle owners and drivers associations. Sa mga toda dira, good morning. Especially dira sa may hutuda, no? Sa Himamaylan. Sa Handumanan. Handumanan, oo, hutuda. Yes. Pabtuda, sa amo na espanukoy. Ay, Pabtuda, pahanukoy mo, no? may patuda. Sa takuling niya. Takuling Taktoda. taktuda. Takuling. Alam. Muna. Oo, amo na May mga busuda, busuta. Anong busuta? Basta may ara na, Hindi, basta Banago United Tricycle. Good. Butuda. Perfect, Kay Ma'am Elizabeth Gamala, good morning. God bless you both and more power ko, no? Kay Ma'am Jinky Delagdon, dira sa may Arizona, good morning. Of course, Ma'am Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo, dira sa may Rochester, Minnesota. Hello, good morning. Si Ating. Ating, good morning. Morning dating Morning, Ting, Doon na sila subong daw, kumbaga summer. Nga, masummer, ano? Daw summer nila subong. Summer break. Yes. Ah. Ti subong di naga-santo ang mga sa una yan. Sa una, May- magsiling ka summer break, summer, Oo, ginaya. oo. Subong yan, summer break, rainy season. Rainy season. Oo. Wala nagasinanto, no? Kay Rodora Kuya, good morning ko, no? Kay Action Fred siya na good morning. Yes. Palambot lang naman kay Action Fred. Kay Ma'am Evelyn na Pomoseno, may agaman, dira sa imo. Si Melili Oligo, good morning dira sa imo sa Banis Cafe. Kag sa kay Ma'am Vanessa Mayo, of course, kag Dr. Matt Mayo. Balo ka, hindi ka comment silang gisa hindi makita, Black Shody din. Correct, Gisa oo. to sa Peka page, gisa to sa, hindi kung hindi maintindihan kung isa ngaton nga sa school year. School. Ang ato sa Facebook din. Sabi ko, mambal ka nga. Kung di kisa maintindihan ng mga babae, amo man hindi maintindihan. Sabi ko, mamo ka na kay bigwasan. Standby na sa mga balita lokal.
Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, magapatigayon sang dialogo si Bacolod Mayor Albe Benitez sa mga market vendors sa tatlo kadalago nga merkado sa syudad. Kasunod sang damlag lang surprise inspection sa merkado kag nakita ang maramo nga basura. Sa interview sang kanapos ang media sang Hulyo 6, ginpahayag ni Benitez nga dapat tinluan sa mga market vendors ay ilang kaugalingon nga usaran kag hindi man pwede nga mga street cleaners o kung garbage collectors lang ang maglimpyo. Sunod kay Benitez, dapat mayara sang sistema kung din ihaboy ang basura kag dito pagakuhaon sa nagalibot nga garbage collector. Dunga pa sa alkalde, nakasapol na ni sa kontraktor nga IPMCDC nga mo nagakolekta sang basura sa syudad kag may kontrata tubtob Disyembre tuig 2022. Sunod kay Benitez, nagapangita sila sa paagi kung paano mangin epektibo ang pagkolekta sang basura bangod sunod sa kontraktor, halos nagdoble ang kanamuon sang basura nga ila ginahakot sang sa kontrata nga gin kasugtan. They also have to clean their own backyard. Hindi man pirmi nga ang garbage collector, ang street cleaners ang malimpyo. Kinahanglan sila mismo man malimpyo sang ilang ang mga lugar para hindi man matamaan. Kaya nakita ko to, ginapilak na lang kundi hindi eh. Ginanunsyo naman ni Bacolod Comelec Officer Attorney Katrina Kanya nga mayara sang patigayunon nga mall registration para sa mga luyag magparehistro. Sa interview sa Aksyon Hotline, ginpahayag ni Kanya nga Hulyo 11 tubtob 13, yara sila sa SM City Bacolod, Hulyo 14 tubtob 16, yara naman sila sa Ayala Malls Capital Central, kag Hulyo 18 kag tubtob 20 sa Robinson's Place Bacolod. Sunod kay Kanya, sa tion nga magpatiyan sa mall registration, sirado naman ang registration sa Bacolod Comelec Office. Dugang pa ni Kanya, ginapaabot nila sa karon ang madamo nga magaparehistro bangon may mga nagaparehistro nga SK voters. Naiwalaan ang voter registration sining tuig ang magalawig lamang tubtob Hulyo 23. Sa liwat nga pagbalik sa voters registration, ginpahayag ni Bacolod Comelec at Officer Attorney Katrina Kanya nga 300 lamang kataong ila i-accommodate sa kada adlaw. Ginpahayag ni Kanya nga naghatag sila sang 300 ka priority number sa kada adlaw lalabot sa mga senior citizens kag PWDs. Sula pa kay Kanya, first come first serve ang basihan nila sa paghatag sa mga priority numbers. Bukas naman ang Comelec Bacolod, halin Lunes tubtob Sabado, magluwas kung may mall registration nga patagiyunon sa din naka-schedule sa Hulyo 11 kag 13, Hulyo 14 kag 16, kag Hulyo 18 kag 20. Ginpanumdum ni Kanya sa taran nga nag-edad 16 tubtob 19 anyos, dapat kompletohon ang requirements nga photocopies ang valid ID, birth certificate kag baptismal certificate. Samtang sa maluyag naman magpa-reactivate nga nadula na sa listahan matapos wala makaboto sa duha ka sunod-sunod nga eleksyon, hindi na kinahanglan magkadto sa talatapan sang Comelec. Mahimo na lamang ipadala online ang registration form, kopya sang valid ID kag ipadala sa Bacolod citycomelec.gov.ph kag maghulat sang schedule para sa o via Messenger o kon Zoom nga interview. Pabor naman ang duha ka mga transport group sa syudad sa Bacolod sa pag-reactivate sang Bacolod Traffic Authority Council kung bitak sa idalom sang Benitez administration. Sunod kay Stone Secretary General Albert Villanueva, madugay nang ang bitak pero nadula lamang kag ginalantang dako ang mabulig sini ilabi na nga trabaho nilang pagplano angot sa pagpatuman sa mga pulisa sa dalanon. Base sa Executive Order number 4 ni Benitez, si Villanueva kalagip sa 12 ka mga miyembro sa bitak bilang tiglawas ng transport group. Samtang ginagwestiyon naman ni Undok Secretary General Diego Malacad nga wala naglakip ang tatlo ka mga dalagko nga transport group sa Bacolod sa mga council kag kun bala kabahin pa sila sang commerce industry ilabi na nga nagabayad man sila sa buwis. Pag-ausisaon man ni Malacad ang impormasyon nga kabahin sang bitak si Anay Councilor Dindo Ramos, Anay Chairson Committee on Transportation. Sa karon sunod kay Malacad, temprano pa ini para magpakamalaot sa bag-o nga administrasyon. Hindi na question man na actually sang ibang pa nga reactivate kagapon kay nga wala ma-include ang tatlo ka dagko nga mga federation nga gabayad man da permit. Kay supposed to be ang composition sang bitak is may ara sang duwa tubtob tatlo ka federation nga maka-represent. Si Undok Secretary General Diego Malacad. Gina-verify pa sa kapulisan ang impormasyon nga ang apat ka mga ginaligar miyembro sa New People's Army nga napatay sa engkwentro nga nagluntad kahapon sang aga sa tunga sang 94th IB Negros Occidental Provincial Mobile Force Battalion kay iban pa katapos ang otoridad kay sa armado nga grupo sa sitio Amiles, Barangay Santol, Bano sa Minalbagan. Ang mga miyembro man sang armado nga grupo nga nag-ambush sa kapulisan sa bulan sang Pebrero sa Barangay Biao sa amuman nga Banwa.
Sunod kay binalbagan PNP Chief of Police Captain Ilendi Rebusquillo, wala pa makilala ang mga napatay kag ginkumpirmar sa mga pumunuyo ang pangayaw ama ini. Duga pa ni Rebusquillo, ang mga residente mismo sa lugar ang nag-report angon sa presensya sa nasambit nga grupo bagong nabudayan na sa ila sitwasyon matapos nagapangayo-ngayo sang pagkaon kag suporta ang mga armado. Na-recover sa lugar sa insidente ang isa ka M16 rifle nga may M203 grenade launcher, isa ka M16 rifle, isa ka M14 rifle, isa ka kalibre 45 nga pistola, mga personal nga kagamitan kag subversibo nga mga dokumento. Ang mga bangkay ang yara karon sa Sabino Funeral Parlor. Nadakpa naman ng isa ka babae katapos sa New People's Army sa enkwentro batok sa militar nga nagluntad las 12:15 sang hapon Miyerkules sa sitio Minatay, Barangay Marcelo, Banwa, sang Calatrava. Sunod kay 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte, ginapa-verify pa sini ang background sa nadakpaning in-report nagaserbe bilang political guide sang NPA. Dugang pa ni Pasaporte nga wala pa nakilala ang babae apan kuhaan ini sang duha ka rifle grenade, duha ka kalibre 38 nga armas luthang kag pila ka subversibo nga mga dokumento. Naglawig naman sa 10 minutos ang pagbiluhan ng isang lupok sa tuwa sang ginaligar. 7 tubtob na pulo ka miyembro sa NPA kagkatapos ang 79th Infantry Battalion. Sa karon nagapadayon pang pursuit operations sa otoridad sa ginaligar remnants sa mga NPA sa lugar. Sa ibang banaton nga balita lokal, naligiran sang dako nga bato ang isa ka series bus ang Balitang Transit Incorporated sa Varon Upper, Barangay Kaningay, Banwa sang Kandune kahapon sang hapon. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahag ni Nicolas Lachica, in charge ng local DRRMO sa Banwa, launa imidya sang hapon sa nagalabay ang series bus nga may rota Bacolod Sipalay via Kanduni sang naigo sa nagligid nga bato nga nagresulta sang gupoy kung pagkagupi kag may gisi sa nato nga kilid sa salakyan. Sunod kay Lachica, nasalaan pa sa isa ka pasahero nga tinday nga nagadalagan ang bato tungod sa kadakuon sini. Nagpadalaman gilayon si Candoni Mayor Ray Ruiz ang loader kag isa ka team sang LDRRMO Rescue Unit para mapahigad ang dako nga bato agud hindi makahatag sang dugang sablag sa mga motorista. Wala naman sang may gin-report nga napilasan nga pasahero sang series bus. Patay naman ang tiyo matapos ginlabo sang kaugalingon nga hinablos pasado las 6 sang gabi Hulyo 5 sa Purok 3 Barangay Bagas, Banwa sang Hinigaran. Ang biktima ginkilala kay Gregorio Gumawa, legal ang edad, samtang sospetsado ginkilala naman kay Jonel Sombo, 30 anyos kag tanan residente sang Barangay Bagas, Banwa sang Hinigaran. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Neserato Sabando Jr., hepe sang Hinigaran PNP, upod sa ilimnan si Gumawa kag Sombo antes natabo ang insidente. Ginsugo ni Gumawa ang hinablos nga si Sombo nga magpauli na bangod nga tuman kahubog kag kasabada. Gindulong pa pauli ni si Sombo sa ilabalay apang ini nagbalik nga may bitbit na nga binangon kag ginlabo si Gumawa. Nakaangkon sang pila sa ulo dughan kag tiyan si Gumawa kay gindala sa hospital. Ginsaylo naman sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa syudad sa Bacolod si Gumawa. Apang sa impormasyon nga nabato ni Sabando ang biktimang napatay samtang ginabulong. Personal nga kaaki nga nagapanguna nga rason sang krimen kag suno pa kay Sabando nadagpa na si Sombo kag natalana nga pasakaan sang kaso nga murder. Naglambot naman sa 46 ang kaso sang robbery sa sulod lamang sang 6 ka bulan halin Enero tubtob Hunyo tuig 2022 sa record sang Negros Occidental Police Provincial Office. Pinakamadamo nga kaso ang sang bulan sang Mayo nga 11 kag bulan sang Hunyo nga may 10. 4 ang robbery cases sa bulan sang Enero, 6 sang Pebrero, 9 sang Marso kag 6 sang Abril. Aminawod akong ginako naman sang Nokpo nga nagsasaka ang kaso sang kinawatay sa probinsya. Sunod kay Police Lieutenant Judices Catalogo, Deputy Chief of Police ang Deputy Chief sang Police Community Affairs and Development Unit sang Nokpo kalabanan sa mga biktima sang robbery hold-up, mga deliveries sang sigarilyo kon mga pagkaon bangon silang masami nagapadulong sa mga naligwin nga lugar. Ginpahag ni Catalogo nga nagahimo na sang tikang ang mga kapulisan agud matap na ang kinawatay sa probinsya. Sa katapusan nga balita lokal, naglabot naman sa 81,600 pesos nga balor sa ginasuspetson Shabu nakuha sa isa ka persona sa bypass operation. Last 4:15 sang hapon Hulyo 6 sa Block 35 Lot 51 Puro Kabugwason, Barangay Mansilingan, Syudad sa Bacolod. Ang nadagpan kilala kay Arnel Alcones, isa ka street level individual, 58 anyos kag residente sa nasambit nga lugar. Nakuha kay Alcones ang 5 ka heat seal transparent plastic sachet sa ginasuspetson Shabu nga may kabugaton nga 12 gramos kag iban pa nga drug paraphernalias. Si Alcones ang priso karon sa custodial facility sa Police Station number 7. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:15.
Proposal sang DOH nga makabig na nga fully vaccinated ang isa ka persona kung may booster dose ginpanugutan ni PBBM. Samtang listahan sa mga benepisyaryo sang 4-piece tinluan sang DSWD. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya kay tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene. Dira sa kay Melvin Piñafiel, good morning dira sa imo. Kay Maninoy mo Roberto Juanbol Gallo. Oh, Maninoy, good morning. Kag kay Maninay mo Alma Alvarez Gallo. Yes, Oo. may aga dira Ang bag-ulang gin-promote nga ano sa ganun mo daw head sa blasang purchasing department sa isa ka hotel dito. Perfect. Matani ko may negosyo tatono kay makadeal kita kay Madam Alma. Pwede man guro bisan diri. Andrea Amanda Jaime, may agaman. Kay Christine Minias Villalobos. Good morning. Dira sa inyo sa DSB. Kay kumpare ko da Bia Jonathan. Good morning. Nida Olarte, thank you Guido sa 100 stars. Yes, Sige, padala. wow. Thank you very so much. Happy birthday na sa imo Birthday ah? Kung saan naman birthday Okay. parang una na kuya. Good. Kasi dugangan niya nakaroon isa pag ika 100 stars, no? Happy anniversary na dayon Yes. Oo, banta, please galian ng tipo na kamo sa mga stars para sa amon nga anniversary. Inobligar. Inobligar. Kay Dennis Richard Tibor Roman, ugay da good morning, pagpadala sa stars. Obligado ka kay presidente ka, muya ka. Charot lang. Charot lang. Wala mapilitay Kay Daisy Santuyo Lisaw, a morning man, do taga La Carlota ni sabla mo. Oo, si Daisy Santuyo Lisaw. Sa mga taga La Carlota dira may aga sa inyo ha. Damo man tada mga mga listeners. Oo. Sa sila kita market, Balaction Boy na. Yes, so may market sila. Oo. Okay. No. Kasab. Ang hinubaan dira nga mga kaaksyon naton, good morning sa inyo. Kay kagawad kagawad Melchor Baroca Rombinas, mga aga dira. Kagawad. Si Tito mo Awin Torres. Tito ko na siya. Tito mo na sa... Sige. Good morning, no? Sa kay alagad Kevin Henry dira, mga aga man. Of course, sa mga monitor dira sa Alagad Radio, mga aga dira sa inyo, no? Yes. Kay Marites Isogon, good morning. Kag kay Renz Martin Canuda Isogon, nagatanaw gid sila. Kadamo gid salamat. Homa Lumena, mga aga dira sa may Gardenville Subdivision, no? Kay Maria Cecilia Pitong Lauzon Malan. Yes, good morning, Good man. morning dira sa inyo. Kay Teresa Linahakayaw, ang always good wala ga absent, naga-share pa ni siya sa ating FB True. Oy, Live. thank you so much ha. Tinta. Kay You Christ Gabriel, dira sa may DK Kapuhan, mga aga dira sa imo. Dahil lang ha. Go da nga ma-post ko Sa La Carlota, manigyapon. taga La Carlota, man. Kapuhan. Oo. Danda ka pangapi si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Vice Gov, morning da. Kay board member Andrew Montilibano, morning man.
Jonalyn Ninial de Crupito sa Ayungon, Valladolid. Tama lang si RR Joy Joy kag Junior Kit Macariola, Karen Guzman, Lager Diquilia. Good morning. Kag dira sa kay Kuana kay John Dexter Celis sa Valladolid. Taga Valladolid nagidiguro si John Dexter Celis Toto Seralvo Lava. Good morning kuno. Halin sa kay Kagawad Rani Lava sang Barangay Salvacion, Murcia. Sa taga-barangay Recreo dira sa Pontevedra. Good morning. Yes, good morning. Da sa inyo, lapit na ng Disyembre, tigalaw-galaw na tada. No? At amat na muda. Si Kagawad nakapakwa na, nakaparistro na, wala pa. Na matamat na to sa. Kaya daw, hambal, yung kagapon daw, maano to ko na, ano to hambal, yung tagi. Hindi nalang sa kuno kay damak laba sa linya, lingko hindi, ma-request kita iyakwan. Isagid ka adlaw para lang sa imo nga magparistro ka. Mag-transfer sa imo registration. Na? Ay, good. Kay Ma'am Loing Melos, good morning man dira sa imo sa Bago City. Kag of course, kay dira kay Melchor Melos, kag kay Teacher Romela Ilustre Arevalo. Kag si Tito Shelo, papos magsugod, kag sex selfie. Gani. Plituhan na lang. Good. Sana ito matabok to. Nakaistorya ko sa imo nga matabok tatos piyak. Oo. Kamo lang to danay tabok kay sakit pang hawak. Hawak. Tiil ko. Masakay nga na sa bangka, ya. Masakay. Sibo nga ni, pila ko ka minuto, anti saksaka sa fourth floor. Turkod yung ko, mga simotol. Sige, good mo. Standby na kita sa mga balita national. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sunod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila. Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:23. Sa detalye na sang mga balita national. Nagsugot si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa proposal sang Department of Health nga i-require ang unang booster dose batok COVID-19 antes sa kabigo ng isa ka persona nga fully vaccinated batok sa virus. Ang proposal kalakip sa gintalakay sa pagsapol ni Marcos sa mga opisyal sa DOH, Interagency Task Force Against Emerging Infectious Diseases kag Philippine Health Insurance Corporation. Ginaduso ang nasambit nga requirements sa tuyo nga mapasaka ang level of protection sang tao batok sa viral disease kag parte man sa plano sang gobyerno nasyonal bilang preparasyon sa pagbalik sang 100% nga face-to-face classes sa mga eskwelahan sa bulan sang Nobyembre. Ginpahayag naman ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles nga wala pa nagkadesisyon si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kung aprubahan o kung hindi ang mga hagna nga ginpasa sang Kongreso. Ginpasa ni Anay kung ginsumiter ni Anay Senate President Vicente Soto III ang 182 ka hagna agod ipasar bilang mga laying nga ginalakipan sang kontrobersyal nga Vaporized Nicotine Products Bill nga ginratify sang Kongreso. Madumduman nga sa nagpungko si Marcos ang Hulyo 1, wala man sinigin tugutan ang ginduso nga magtukod sa Special Economic and Freeport Zone sa Bulacan Airport nga magabukas kung tani sa mga negosyo sa area nga entitled sa tax incentives. Pag-atinuan sa Department of Social Welfare and Development ang listahan sa mga benepisyaryo sang 4Ps sa sulod sang 3 ka semana. Ginpromesa ni Social Welfare Secretary Erwin Tulfo nga makasulod ang mga yara sa waiting list samtang pagkakakaso naman ang hindi nagakadapat. Sunod kay Tulfo, wala na malakip sa listahan ang may tiyangge
Naggraduar na ang kabataan kag may mga kurso o trabaho na bangod ini ang rason nga nagapangakig kag nagalain ang buot sang mga dapat makabaton. Nakadetect ang Pilipinas ang dugang nga 70 ka kaso sang mas makalalaton nga Omicron sub-variants. Ginpahayag sa Department of Health nga ang tali ginalakipan sang 43 ka kaso sang BA5 sa diin, 42 ang lokal kag isa ang returning overseas Filipino. 7 naman ka kaso sang BA4 ang na-record nga local cases kag 20 ang BA2.12.1 nga may 16 ka lokal kag 4 ang returning overseas Filipinos o kon overseas Filipinos. Sa record sa DOH halin Hunyo 29 to Hulyo 4, may kabilugan nga 190 ka kaso ang variant of concern base naman sa gipagawa nga whole genome sequencing. Ginanunsyo naman ni House Secretary General Mark Leandro Mendoza nga in full capacity ang Kamara sa unang State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Hulyo 25. Sunod kay Mendoza, malapit 1,200 ang pwede makasulod, kalakip ng masobra 300 ka mga kongresista, 24 ka senador kag mga miyembro sang diplomatic corps. Dunga pa ni Mendoza, may limitasyon lamang ang kanamuon sang guest kag mga miyembro sang media. Sa iban pa nga balita national, nanawagan sa gobyerno ang pila ka grupo nga maghatag sang dugang nga pondo para sa mga eskwelahan kag ipasiguro ang safety sang tanan batok sa pamawag sa COVID-19. Kasunod nga ipatuman na ang full in-person classes sa bulan sang Nobyembre. Ginapanganawagan sang Alliance of Concerned Teachers Act sa gobyerno nga doblehon ang maintenance kag operating budget agud mapreparahan ang mga classrooms, magkapamtang sang hand washing facility kag maghatag sa nagakaigo nga supplies kag gamit para sa school clinics bilang preparasyon sa pagbalik sang full physical classes. Sa separado nga statement, nagpagawaman sa pareho nga rekomendasyon ng Teachers Dignity Coalition. Samtang ginaduso naman sa National Parents Teachers Association Federation nga kinahanglan fully vaccinated batok sa COVID-19 ang tanang estudyante, manunudlo kag school administration antes magbalik sa kada eskwelahan. Magpabilin bilang Philippine Ambassador to the US si Jose Manuel Romualdez nga nagserve naman bilang envoy sa dalom sang administrasyon ni Anay Presidente Rodrigo Duterte. Ini kasunod sa pangabahay ni President Ferdinand Marcos Jr. nga ipadayon lamang ni Romualdez ang pagtrabaho sa Washington, D.C. Ang reappointment ni Romualdez nga pakaduhan ni Marcos ang makahatag sa pungsod sa isa ka veteran envoy nga nangintiglawas ang Pilipinas sa Estados Unidos halin sang Hulyo tuig 2017 nga may masangkad na nga ihibalo angot sa relasyon sa iban nga pungsod sa patag sang politika sa gwa kag sulod sang pungsod. Sakop sa jurisdiksyon ni Romualdez ang Commonwealth of Jamaica, Republic of Haiti, Republic of Trinidad and Tobago, Antigua and Barbuda, Bahamas, Barbados, Dominica, the Federation of St. Kitts and Nevis, St. Vincent kag Grenadines kag St. Lucia. Sa katapusan nga balita national, ginmando sa Philippine National Police sa Highway Patrol Group nga pabaskugon ang operasyon batok sa mga nag-usal sang sirens kag blinkers. Ginpahayag ni PNP Director for Operations Major General Valeriano De Leon nga kinahanglan ipatuman ang lahi angot sa husto nga pag-usar sa sirens, blinkers kag iban pang emergency devices kag ginaklaro nga wala ginatugutan sa pag-usar ang mga pribado nga salakyan. Base sa Presidential Decree No. 96 nga ginpermahan ni Anay President Ferdinand Marcos Sr., ang pag-usar sa nasambit nga devices ginatugot lamang sa motor vehicles nga para sa official use sang Armed Forces of the Philippines, National Bureau of Investigation, Land Transportation Office, PNP, Bureau of Fire Protection kag mga ambulansya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:29. Inyong ipamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion upod kay Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gamon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Life Extension. Vitamin